May hapon Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ano nga pangunang napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amon ni gadulong sa inyo. Updatein niyo kami via Facebook, YouTube, kag KCAT Channel 11. Kag subong mabataan niyo kami sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kag yari ng top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. 15 anyos patay matapos gibuno sa PCGC grounds. Mga traffic enforcers nga naabtan ni Mayor-elect Albi Benitez sa Barangay Sumag nga nag-duty sa gihapon iya gipasalig nga ma-retain. Outgoing Mayor Pedro Zayco nagpanawagan sa mga kabangkalanon na suportahan ang bagong alkalde sang syudad. Lalaki ng hostage bangod wala gin sabat sang iya ginapangaluyagan. Kag sa good vibes, mga nagdalaog ang mga atleta sa Bago City gintagaan sang Heroes Welcome. Inatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, presyo sang diesel ang ginapaabot nga magsaka, presyo naman sang gasolina ang ginapaabot nga maganubo. Ginalantaw sang Unioil Petroleum Philippines nga may pagbago sa presyo sang gatong sa buwas sa fuel price forecast para sa Mayo 31 tubtob Hunyo 6, ginpahayag sang Unioil nga ang presyo sang diesel mahimo magsaka sa nga piso tubtob 1.20 kada litro. Ang presyo naman sang gasolina ginalantaw nga maganubo sang 1.50 tubtob 1.60 kada litro. Sa nagligad nga semana, nagpatuman sa malapit sa 4 pesos nga saka sa presyo sang gasolina kada litro, kag nagbarato ang diesel sang 2.30 kada litro. Sa number 9, masobra sa 7,000 ka mga pumuluyo sa Kabangkalan City ay nagbaton sang tag 5,000 pesos gikan sa National Housing Authority. Gisugdan na sa probinsya sa pagpamuno ni Governor Eugenio C. Lacson sa syudad sa Kabangkalan ang pagpanagtag sa relief assistance gikan sa 91 milyones pesos nga NHA fund para sa mga naigo sa Bagyo Udet sa bulan sa Disyembre. 7,234 ang nagbaton sa cash assistance sa Kabangkalan City. Masunod nga magabaton sa cash assistance ang mga benepisyaryo sa Cadiz City, Victoria City kag Pontevedra, amuman sa Banwa sang Ilog. Damlag pa na nagtag na ang Negros Occidental sa bulig sa mga apektado sang Udet gikan sa Pondo Sini. Sa number 8, wala gin tugutan sa Department of Agriculture ang hinyo sang Game Fowl Association sa Negros Occidental nga tigaylo sang ELISA test, rapid antigen test na lamang ang patigayunon. Sa sulat nga ginpadala sa talatapan ni Provincial Veterinarian Dr. Renato Decena, ginpatag ni Dr. Arlene Vitiaco sang Animal Health and Welfare Division nga hindi nila mapasugtan ang hinyo sa mga Game Fowl Association nga paggamit sang rat para sa avian influenza screening para sa igaship nga mga inugbulang nga manok bangod manubo ang sensitivity sang amo nga test kag laban nga makakuha sang false negative nga resulta. Avian influenza-free man ang Visayas suno kay Vitiaco, hindi pwede nga magkumpiyansa. Suno kay Decena, sa karon ginabuligan sang probinsya ang mga stakeholders sa game fowl industry bahin sa pag-facilitate sang laboratory requirements sa shipment sang inubulang nga manok pending sang pagbakal sang probinsya sang ELISA machine. Sa pagsulundan, 10% sa mga igaship nga inubulang nga manok gikan sa probinsya ang dapat na paidalom sa ELISA o kun RT-PCR test. Kaya kada shipment, 10% of the game fowl, it test. Ang require nila, RT-PCR and ELISA test. So, ang request is to accept sang RAT. So, ang letters ng DA through the vet sang BAI, si Dr. Arlene Vitiaco, is that ang RAT is low ang iyang sensitivity. Makuha ka permis ang false negative. Sa number 10, alias Tarzan, arestado sa buy-bust operation. May kapin sa 300,000 pesos kabalor sa shabu nakuha sa separado nga mga operasyon sa Bacolod City.
Arestado kay nasang kaagahon ng 27 anyos nga si Justin Estaniel o kun alias Tarzan matapos makuhaan sang 204,000 pesos nga balon sa ginapatian Shabu. Si Estaniel ang ginakupman sa bypass operation sang PNP sa Purok Mainabyanon sa Barangay Singkang Airport. Anom ka sa siya suspected Shabu ang nakuha sa iya. Samtang arestado man sa bypass operation sa Barangay 8 sa Bacolod sa Sabado ang drug den maintainer nga si Cheryl Villanueva. Walo ka sa siya sa ginasuspetsuhan Shabu nga nagabalor sang 81,000 pesos ang nakuha sa iya. Sunod sa pideya, ginagamit sang suspect ang iyang balay sang suluyupan sang Shabu sa mga driver kag helper sa mga truck sa Breadco Port. Tatlo pa ka mga persona ang nadakpan sa mga buy bust kag kaso nga paglapas sa Republic Act 9165 ang atubangon sa mga ginpangdako. Colegio San Agustin Bacolod offers Bachelor of Science in Accounting Information System. Our program aims to develop highly competitive Agustinians in the field of accounting information system with the latest competency framework for professional accountants. This qualifies our graduates to take assessment leading to certification in accounting information system. Join us and explore these careers. Enrollment is ongoing. Choose quality. Choose Colegio San Agustin Bacolod, your school, your home. Sa number 6, menor de edad kag tatlo ka iban pa arestado sa pagpangawas sa sulod sang isa ka eskwelahan. Arestado ang 4 ka persona lakip na diring isa ka menor de edad matapos madakpan nga nagapangawat sa sulod sang Isabela Senior High School sa Barangay Gintubhan. Ang mga gindakop amo Sunday Johnny Boy kag Giovanni Espolong, Rami Molyara kag ang menor de edad. Sunod sa PNP, sila ang nakabaton sa report angon sa pagpangawat gani ila gilayon ginrespondihan kag dito nadakpan sa akto ang 4 ka mga persona. Na-recover sa mga suspect ang isa ka steel plate kag swivel base sa vice nga nagabalor tanan sa malapit 20,000 pesos. Detained karon ang mga suspect kag kaso nga theft ang ipasaka batok sa ila. Sa number 5, isa ka lalaki na hostage bangod wala ginsabat sang iya ginapangaluyagan. Detained sa Mabinay PNP sa karon ng sospek na si Junelo Sadiasa matapos niya ginhostage ang Biyernes ang iya siligi na pangaluyagan kay wala siya ginsabat. Sunod sa Negros Oriental PNP, matapos siya ginbusted sang ginapangaluyagan niya nga babae sa Bayawan City, ginpuwersa niya pasulod ang biktima sa iya sining salakyan kag gintutukan sang armas. Natabuan man nga naglabay ang salakyan sang sospek sa checkpoint sa Banwa sang Mabinay kag iya ini nga ginpalagyuhan gani ginlaga siya sang kapulisan. Sang makunor na sang pulis, dito nabaluan nga iya ginhostage ang biktima kag may negosasyon pa nga natabo sunod sa pulis antes nagsurrender si Sadiasa. Kaso ng illegal possession of firearms ang ipasaka na sa Mabinay PNP batok sa iya, samtang kaso ng abduction naman ang ipasaka sa Bayawan PNP batok sa sospek. Sa number 4, kaso sang dengue sa Bacolod City nagdangat na sa 138. Barangay Singkang Airport ang may pinakamadamo nga kaso sang dengue. Sa latest nga report sa Bacolod City Epidemiology and Surveillance Unit, nagdangat na sa 138 ang dengue cases sa Bacolod humalin sang Enero. 4 diri nagkalamatay nga nagalakip sang isa ka 11 anyos nga bata. Mas mataas ini sa nga 72.5% kung ikumpara sa nagligad nga tuig, kung sa diin 80 lang ang dengue cases kag may 2 ka mga nagkalamatay. Ang Barangay Singkang Airport ang nagapanguna nga may 17, ikaduha ang Estefania nga may 16, Tangub 11, ang Alihis, Granada kag Mansilingan may taga napulo ka mga kaso, siyam sa Mandalagan kag Sumag, 6 sa Takuling kag Tiglima sa Banago kag Barangay Villamonte. Sa number 3, mga traffic enforcers nga nagapabilin sa gihapon sa dalanon ang ipasalig ni Mayor-elect Albi Benitez nga iya i-retain sa trabaho. Nagapanyaga si Mayor-elect Albi Benitez sa makit-an ang 2 ka mga traffic enforcers nga nagapabilin sa dalan sa Barangay Sumag. Inibisan pila sa ilang ang mga kaupdanan ang masami hindi na makaron makit-an nga nagatrabaho.
Nagpasalamat si Benitez sa ila kag nagpasalig nga mapabilin sila sa trabaho sa idalom sang iya administrasyon. Si Benitez ang nagsugilanon manupod sa katapos sa Bacolod City Public Teachers Federation kag nagpasalig siya nga tumano ng iyang promisa sang tion sang kampanya. Nalakip diri ang pagkaayos sa mga school building, paghatag sa dugang nga benepisyo sa mga manunudlo halin sa medical benefits kag ikola. Ginakalipay man ni Richard Hilangre, presidente sang BCPTF, nga naging positibo ang response ni Benitez sa plano nga pagpatukod sang Teachers Village kag pagdala sang Alternative Learning Board sa mga bulutuan sa Bacolod nga naging kabahay na sang iya programa sa edukasyon sang siya ang kongresista pa sa 3rd District sang probinsya. Sa number 2, Mayor Pedro Zayco sang Cabancalan City ang nagapanawagan sa publiko sa pagbuylog sa bag-o nga administrasyon. Sa media interview, ginpahayag ni Zayco nga ugdan kuntani sa mga pumuluyo ang magapungko nga bago nga alkalde nga si Benji Miranda para man sa kaayuhan sang syudad. Padayon sa karon ang pagsapol sa Transition Committee kaupod ang mga department heads para sa turnover sa Hunyo 30. Para sunod sa iya, mangin klaro na ang tanan. Sa Zayco administration, natigay ng conversion sa Cabancalan sa isa ka syudad ganagin alagyan sang dugang nga pagsanyog sini. Ang Cabancalan suno kay Mayor Pedro anangin ikawalo nga syudad sa Negros Occidental sang tion sang iya nga utod nga si Mayor Isidro Zayco. Nagdala ini sang dugang nga mga proyekto nga nagalakip sang infrastructure projects kasubong sa pagsemento sa mga dalanon, mga buildings kasubong sa ospital kag iban pagid nga projects sa agriculture. Nalutos ni Miranda si Zayco sa tinilikdan nga mayo nga piniliay sa masobra 200 ka boto. Sa June 30, may ara kita short program about that sang aton nga turnover ceremony, no? Kag kabay pa nga kag ini ang administrasyon, no, nga magabulo sa akon, no? Ginahangyok man ang pumuluyo aton ngokdan para sa kaayuhan sang aton nga pumuluyo para sa kaayuhan sang aton nga pinalangga nga syudad sang Cabancalan, no? Kaya ang aton yapon niya ara yapon pagulikid man sa aton nga mga pumuluyo. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Anyos nga solterito patay matapos gimbuno sa 22 anyos nga suspect sa Bacolod City Government Center grounds. Suspect nagpahibalo pa sa iyang grupo nga may nabunan na sila. May report si Nico Delfin. Naglisensya lang si Iloy ang 15 anyos nga si Joshua John Torres nga makaon sang ice cream sa Bacolod City Government Center kagabi. Suno kay Mercy Alvarez, iya paginpunggan ang anak. Wala siya magdumdum nga amo na yadtong ulihin nila nga pagsugilanon sang iya ikaduha nga bata. Nang nakapanugid na siya sa akon, sang nagliligad pa, na may kontra na sila kuno. Pero, ang upo dya to ya kuno ya ang nagkastigo na sa bata. Wala na saya kuno ya kaintrada. Ginsaway ko mo sa ginabalan, kasi mo nagandi na ako gusto mo tagto na sa St. GC. Si Joshua ang nag-angkon sang buno sa likod nga gintunaan sa iya hinali nga kamatayon. Ang ginatudlo nga suspect nga si Harobel Datulaita nagapanginwala nga siyang responsable sa pagpatay sa biktima. Pero suno kay Police Lieutenant Ricky Cayaw, OIC sang Police Station 4, si Datulaita ang ginatudlo sa mga saksi kag sang 12 anyos nga kaupod sang biktima nga siya ang responsable sa krimen. Hindi, daw grupo-grupo lang suya lang sir nga daw matay na balos-balos sir daw hindi man gid nga amo na nga nga mahulog sa gang war kita nila sa. Nagwa nga sa nagtahaw ng kinagamo, nagpadala pang suspect sang mensahe siya mga kaupdanan agon magpahibalo nga may nabuna na sila suno sa PNP. Ila. Anong exact nga sila nga sir sa message? Di nakabuno na kami isa sa ila. Mismo ang nagtudlo sa iya. Kay kagabi sir pagkita sang pan nagilibio ni ang 14 years old nga gambal. Sir siya ginaya nagbuno. Kaya upod na sila sa mong galakat sa may GC, pagbuno, amuto ang nakita niya, ng suspect na ginda ko. Ginako ini sang suspect nga nagsiling nga iya mga mensahe ang tripping lamang. Pasakaan siya sang kaso nga murder. Nga mo itong gin-message man sa mga upod mo? Wala ko pwede sila. Tapos? Ano? Kung nakabutang itong nakabuno na kami. Oo, na-time nga na ang mga oras sir. Oo.
Ang buot mo silingon, nakabuno, Kumay. Ate, Walang nga dat mo. Konsensyahon ka tani. Konsensyahon ka sang kinahimo mo. Akoon mo na, kay biskan ano mo na kadinay, kay damo nakakita sa imo. May witness nga ikaw ang nagpatay sa bata ko. Samtang nagupod man reklamo sa Police Station 4 ang driver sang jeep nga ginasakyan sang suspect kagabi. Nagaparking lang ang iya nga jeep kag sang nakita nga diri nagsakay ang suspect, ginbuka sang akig nga mga kaopdanan sang biktima ang windshield sang iya ginamaneho nga jeep. Tungod sang hitabo, magadugang naman sang security personnel ang PNP kag Poso agod mapabaskog pa ang pagbantay sa BCGC grounds. Nico Delfin para sa DGCast Negros. Sa Good Vibes, mga boksidor sa Bago City nga nagdaog sang medalya sa SEA Games nagaplano nga makahampang pagid sa Olympics. Sila ginhatagan kaina sang Heroes Welcome sa LGU. May report si Romeo Subaldo. Nag-motorcade sanday Rogen Daton, James Paligte kag mga miyembro sa Bago City Junior, Major kag Senior Softball League sa Bago City antes ng recognition sa Bantayan Park. Sila doon nakakuha sa gold medal sa men's flyweight division sa Southeast Asian Games. Istorya nila doon, hindi naging mahapos ang pag-training sa panahon sa pandemic. Nag-online ang ilang training sang peak sang pandemic pero bilang isa ka atleta kag sa iyahang pang-boxing, mas kinahanglan nila ang face-to-face nga training. Online training kumbaga hindi namon mahimo sang tarong mas maayo gid nga actual kay may punishment kami, matutukan kami sa mga coach namin. Actually nung nagbabol kami nung last 2020 amo to nabudlayan kami kay online training na. Tapos nung last 2021 January nagbalik kami para sa bagong training. Ini katatlo na nga SEA Games medal niya. Nakaisa na siya ka silver kag isa man ka gold sa 2019. Si James Paligte naman, bronze medalist sa men's lightweight division. Basketball naman ang hilig niya nga sports, pero gintraining siya sang iya nga amay nga magboxing sang bata pa siya. Nagpasalamat man siya bangod sa training sang iya amay, nangin SEA Games medalist na siya. Naka-silver medal na siya sang 2019. Ako niya ang pinaka-favorite ko niya basketball. Basketball yan gusto. Sports ka lang gusto yan ng papa. Wala mag-boxing ko. At least okay man na gin-push ko yung papa sa boxing ko. Hindi man sa okay man nakahatag man tagdung sa bago sa Pilipinas. Plano sa duha nga kun masarangan pagid, maga-intra man sila sa Olympics. Ginpasidunggan man ang Bago City Junior Softball League nga naging kampiyon sa Little League Philippines National Final Softball Tournament. Amo man ang Bago City Major Softball League nga first runner-up kag ang Bago City Senior Softball League nga naging second runner-up. Nagpasalamat si Mayor Nicolas Yulo sa mga atleta kay hindi lang sa Bago City sila nakahatag sang dungog kundi sa pungsod Pilipinas. It is always an honor for our country to receive a gold medal or any other medal in international sports competition. Ginpagtagaan man sang LGU ang mga atleta sang cash incentives. Sa buwas, magapadulong sa Malacanang sanday ladon kag Paligte para man sa awarding. Barbara, labot sa incentive nga nabato nila sa ilang LGU, buwas sila sa Malacanang pa para magkuha man sa incentive gikan sa Malacanang. Wow, ako yung proud na Grense Yes. ko. Halin sa una niya ang bago. Consistent, ka-producer sa boksidor. Of course, may kabalutang hindi lang bago nagdaon Damdam. sa SEA Games. Mayroon man sa taga-Binalbagan. Proud na Grense ako. Gani, at least na gitagaan sila sa Heroes Welcome ka namin. Kagabi itong mga balita sa Negros, subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga maihibalo ka sa nagagatabo sa imo nga palibot. Pinapat balanse kay eksakto ang mga impormasyon. Paraan kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tugtog sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.